sang aton mga balita lokal, mga disturban sa pressure kag flow ginalantaw rason sang hindi matinaw nga tubod sang tubig. Driver nga nakabunggo sa Mag-Iloy nga nagasakay sa e-bike gin-release na sang kapulisan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagwa sa record sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ang masobra 100,000 ka individual nga naapektuhan sa bagyong Julina. Sa pinakaulihing nga record sa NDRRMC, 109,680 ka individual o kon 28,444 ka pamilya ang naapektuhan ni bagyong Julina halin sa Central Luzon, Mimarupa, Bicol, Western Visayas, Eastern Visayas, Socsargen kag NCR. Yara sa 9,797 ka individual naman o kon 2,580 ka pamilya ang nagatiner sa 245 ka evacuation center kag 1,940 ka individual o kon 479 ka pamilya ang nagatiner temporaryo sa balay sang ila mga himata. Naglabot naman sa 6,423 ka mga kabalayan ang naguba sa diin 6,122 ang partially damaged kag 301 ang nawasak tanan nga ginreport sa Calabarzon, Mimarupa, Bicol, Western Visayas kag Eastern Visayas. Hindi naman malabayan tubtob sa karon ang 11 kadalan kag Taytay. Amoy na ang halit ni Julina. Diri sa Bacolod kag probinsya, wala na itong nabatyagan. Nakabatyag lang kita sa padayon nga pagulan, pero wala sang tuman nga halit. Sa iban nga probinsya, porting halit ni Julina antes ini sa mag-iskirda, antes sa magalin sa pungsod Pilipinas. Gapagwa si Julina, nagasulod si Kiko. Karon talakayon ta naman kung anano naman ang epekto ni Kiko nga ginatawag super typhoon, kabay pa nga hindi naman siya maghalit sa pila ka mga lugar sa pungsod Pilipinas. Perti kapigado na, wala trabaho, may ara pa kita pandemya, ginabalbal pa kita halit sang bagyo, may linog. Perti na ni nga mga kalamidad ang nagakatabo sa pungsod Pilipinas. Ano ang nagkalatabo man? Nga daw kabudlay gid, daw purti na gid nga pag-antos ang pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Guro may kulang-kulang gid kita nga ang daw ginaarang ka kita sang dihamak nga mga kalamidad. First time sa kasaysayan sang pungsod, ining pandemya hamak mo nga naglawig siya. Ang report gani nga base kon magalawig pa ini sang pila pagid katuig. Ang silingon kung mag-amon nga plastada, mga buhi na kita upod sa kagaw. So, ang aton rekomendasyon, halong. Wala ka mahimo mo, aralis siya mo, aralis tupad mo. Diyot dako lang nga maglikis ka jutay, nga kulang ka sa panaming disgrasya kagid sa kagaw. Amo ni, ang nagakatabo subong. Daw wala ka kantuan sini. May bantayan mong kagaw, may bantayan mong bagyo, may bantayan mong linog, kis ang bulkan gangurob pa. Di na maintindihan ang yatawag kalamidad, ang nagakatabo asod-asod nga kalitan sa pungsod Pilipinas. Basi kung may kulang kita, abi once in a while, tulutangla makamos langit. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:06 morning na sa bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta mga dalanon? Kamusta ang aton syudad sa Bacolod? Taas naman ang presyo sa balaklon sa merkado kung isda ang paghambalan. Kay man nagapaanda man pag-asa aber kuidaho anay nga magpalawod basi madisgrasya bisan wala signal
ang aton sini probinsya, ang pugada hindi naton mapunggan. Ang patrol nagalagulad man sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Kamustahon ta? Kung kamusta ang palibot, kamusta mga presyo, kamusta mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Aber, opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Matugnaw nga kaagahon Action Fred, kadina pa kami istorya ni Papang Nixon, kung amo ni ang tiyempo perme, kung ara ka sa probinsya, matugnaw, baw kanamit, sige, Action Fred. Namit ano? Kanamit, sige nga magtindog na, Baba? mag-init sang tubig, mag-init sang tubig. Kung na makainit ka na sang tubig, Action Fred, sigurado gid na iya. Makapainit-init man sa lawas. Muni ang epekto sang tugnaw. Mapatsaga na gid, Action Fred, no? Ang katugnaw sang panahon. Although ginalantaw naton, Action Fred, ang lakit sa langit, ginapalibutan kita sa gihapon sang galom. Pero mayad man ni Action Fred kay way kita ka batyag sang ulan, ang dalanon masyado katawhay sining aga Action Fred. So sa aton sining mga kauturan, aton still aviso, hindi magkumpiyansa bisan na bag-o sa lakyan, 4 guma, 2 guma, extra gid sa paghalong sa pagdala sang salakyan sa piyak sini nga ang mga dalanon ta, mga major roads ta, ang dalan sang Lacson, ang dalan sang Burgos, kaga iban pa Action Fred, masyado katawhay. So makita naton ang nagabiyahe sini nga kaagahon Action Fred, ang kalabanan gid lamang nakita naton ang pipila ka mga pribado nga mga salakyan, even ang pila ka mga salakyan di pasahe. Actually sa may bangga sang Burgos Lacson, may pila ka naton nga nakita na naton, no, ang pila ka mga salakyan di pasahe ga pila na gahulat sang salakyan, while ang iban nga mga tricycles ang ara man sa panghigaron. Still Action Fred, ang hari sang dalanon, nadugang nga nagid hindi lang tricycles kundi even mga e-bikes Action Fred ang gabiyahe naman sa sininga kaagahon. Pero aton abiso, no, i-check gidya ang tail light sang mga salakyan. Magambal kita tail light amuni ang sa likod bala dumping nga dapat may suga siya, especially kung tulom ang dalanon, para naman kung ikaw ang nagasunod o kung nagasunod sa sinang salakyan, at least may hatag kag makapreparar nga may ginasundan nga salakyan. Kay kung kaisa Action Fred, ang iban nga mga taillights way na nagasiga, amo na kung kaisa ang ginatunaan man sa nga aksidente kay hindi man mapiaran nga kung madasig-dasig halimbawa ang dalagan sang salakyan kag atubang niya lapit na gid isa ka salakyan, tricycles man o kung e-bike pero wala mga taillight, problema pa. So naglabay kita Action Fred sa may dalan sang Lacson Action Fred. Pipila naton ka mga kauturan ang amat-amat nagpanglakaton. Ang iban going man Action Fred sa aton sining Capitol Lagoon para naman mag-exercise ti subong niya kaagahon ti jutay pagid lamang ang nag-exercise, although may mga nag-walk aton na Action Fred. Naglabay man kita sa dalan sang or rather sa area sang Burgos Action Fred. Sa aton sining mga kauturan, base man makapamanggut sila kung pila ang presyo karon sang mga available nga isda subong nga adlaw sang Sabado. Way opisina di ang iban Action Fred temprano pa magapamalaklon ari para at least para may idea sila. Ang bukaw karon nga kaagahon is 300 pesos. Ang lagaw ya Action Fred, muni ang lagaw nga bahi 300 pesos man, while ang laki diri Action Fred is 250 pesos. While ang bulaw 200 pesos, ang salmonete 200 pesos. Medyo kulang taon tagid di Action Fred, medyo nagtaas si jutay. Inabangod man Action Fred sa pagbiraman sang ulan, nagliligad nga daw, may bagyo pa.
And that is why medyo nagmahal dito tayo, Aksyon Fred. Ang bataan gani, Aksyon Fred, sa karon is 180 pesos, while ang marot is 180 pesos man. Ang bilong-bilong available karon is 180 pesos, while ang alloy is 200 pesos. Si Bangros nagapabilin sa gihapon nga 200 pesos ang kada kilo, while ang lison o kung lison 200 pesos man, Aksyon Fred. Amo ni ang mga available. Ang pasayan, of course, mga dagko nga mga pasayan is 250 pesos ang gagmay, pero ang dagko iya is 300 pesos. Amo ni so far ang mga available nga mga isda sa merkado, especially sa may area sang Burgos public market. Ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang mighty system. Ginadulong patrol with aksyon na Nixon Tahom. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:13 na. O Sabado subong, madmad na ka magpadulong sa mga merkado. Pili lang kamo, Libertad, Central Market, kag Burgos, kag mga palapala sa palibot sa Bacolod. Ti bugnaw, katugnaw sa panahon, may guro luto kamo kibiil ay, no? Hindi lang ka Diyos baboy kaglangka, para nga mauli-ulian ang tugnaw, pagbakit igaso-aso pa, baw, kampyon na binigid kon tiil baboy, baw, portes pagkanamit nga pamahaw, pagkatapos kilaw karamanos, bla, butan mo kamatis kag sibuyas Bombay, ariglado na, tapos ning gagmay nga uga balingon bla, among ibutang mo, sos. Tapos, butangan mo sa sang itlog nga pula. Porte, kung may arthritis ka, tukal, gid. Bangon! Matutugnaw, kampyon ni ilo exercise sa sulod balay, lampaso, panilig, para balason kita, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:14 na. Roll call kita makadali. Basi Milili Uligo unagid live. Nagamonitor kay Rotsel Magbanwa watching from Los Baños, Laguna. Kay Manjo Arnijo, good morning. Kay Melvin Piñapel, si Jinky Dila Agdon. Okay, happy Saturday ko no. Morning kay Mr. B-Boy Villasor, Banisa Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, mga miyembro sang AFC. Nagamonitor gid sa Arizona, USA. Jinky, may lang nga pagpulo pamati. Ang ako niya regalo sa inyo, ipangamuyo ko ang inyo ikaayong lawas. Kay Rimar Hicano Haliasgo, good morning man. Always ginagapamati sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castiliana. Tamyaw ya kuno, pamilya Halasgo kag Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalpin, kag subongman Tapayan nga pamilya. Kay Rotsel Evangelista, good morning. Happy weekend kuno. Salamat gid. Sige, areglado. Bawa. Kadamo-damo. Ginatamya. Kay Star Mayo. Happy Friday, Philippines. Good afternoon. Sige. Alin sa Minnesota. Minnesota State. Star Mayo. Good morning. Kay Rotsel Evangelista. Pangamuyo. Sa aton amay sa langit. Correct. Sige. Good morning, good morning. Dira kay Jimuel Cabilio Padilla, good morning. Nagamonitor siya sa Crossing Danao, Barangay Hagimit, La Carlota City.
Sige. Kay Lorena Hongko Castillo, good morning man. Pamilya Hongko kuno, good morning. Dira sa Cadiz, nagamonitor sa barangay Comalisques, Don Salvador, Benedicto. Kay Mario Garcia, good morning. Tamaya pamilya Amit sa Don Salvador, Benedicto. Kay Kano Amit sa barangay Igmayan. Okay, kay Rot Antiquiña, morning. Dira sa may Santo Niño, build kay Madam Aping. Aga pa ko na, nagaluto na para sa iya karinderya. Wow, Star Mayo Yargay, kanami. Sudan KBL. Sa inyo da may ara man ha. Kay Toto Balulot, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid ka kaagahon. Kay Judge Snap Diamante, kabugtaw na ni. Kay Bitilao sa Binalbagan. Kay Reuben Tampos ang LTO. Kay Toto Raul Alibugas, dalawang galadlad ka na pamahaw mo. Kay Roy Marino. Kay Pari Rimias Arroyo, good morning. Baw, dira kay classmate Efren Pompirada, gamonitor siya. Dira sa Merkado, sang Sumag. Kay Councilor Ronnie Torino, sang Don Salvador, Benedicto, good morning. Dira kay Marvin C. Kay Johnny Hidalgo sa Manapla. Si Pari Erning Hurilyaga, bugtaw na ni. Si Ihado ko Richard Binos, kag Toto, galuto na sang ila pamahaw. Si Nini Patos Burgos daw, wala ko kita. Sa Agustin family sa Kawayan, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na, tagsagid kag kaagaon. Mabalik kami pagkatapos ini. History Bio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. In Negros Occidental, this is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Action Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Sabado subong, abierto gyapo.
Action Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Diri kita, anano ang tikang sang panahon, bawa, puerte man, no? Ga inasod-asod ang bagyo, hindi ka mo matingala. Kada tuig, hindi magdubo sa 20 ka bagyo ang nagasulod sa area sang pungsod Pilipinas. Aryo, pagkatapos sa umiskirda, nagwa si Julina, bagyong Kiko mas nagbaskog kag nagapanalasa sa karon sa mga lugar sakop sang extreme northern Luzon. Ang matasang bagyo ulihin nakitan 190 kilometro na sidlangan sang Apare, Cagayan, dalas ni ang kabaskogon sa ngangin nga nagadangat 215 kilometro. Malapit sa 100 kag bay pagmulumadlos nga nagadangat 265 kilometro tag sa kauras. Ang extreme northern eastern portion sang Cagayan ining Santa Ana, Gonzaga kag iban pagid nga lugar sa isla sang Babuyan kag Batanes. Ginbatak ang signal numero 2 sa northern central kag eastern portion sang mainland sang Cagayan, Apare, Camalaniugan, Lailo, Gataran, Bagao, Piña Blanca, Buge, Santa Teresita, Tugigaraw City, Igig, Amulong, Alcala, Alikapan, Lasam, Balisteros kag Abulog. Ang northern portion sang Isabela, San Pablo, Makunakon, Dibilakan, Palanan kag northeastern portion sang Apayao, Saplora, Santa Marcela, Luna kag Pugtol. Signal numero 1, ginbatak man sa pila ka bahin sang Cagayan, eastern portion sang Ilocos Norte, kag ang lugar sa Pagudpod, Adams, Dumalnig, Bange, Bintar, Carrase, Nuiba, Ira, Burgos, Pasugen, Bacara, Lawag City, Pidig, Salsuna, Dingras, Sarat, San Nicolas. Ang pila ka bahin sang Apayao sa northern portion sang Kalinga, ining Bilbalan, Pinokpok, City of Tabok, Rizal, eastern portion sang Mountain Province, ang northeastern portion sang Abra. Amo ini ang pinadalasa sang Bagyo Suwong kag iban pa nga mga probinsya. Taron magluadlaw, idulong naton ang pinakaulihi pagid nga tikang sang panahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Sige, morning man, dira kay Martin Aliling. Si Star Mayo niya baw, nahidlaw na ko sina. Ati ara madan di ba? May ara mada sa Minnesota. Galuto magamuda sa gitawag KBL. Kay Runa Antiquiña morning, Bacolod kay Nanay Duling o kay Tatay Bar aga pa nagapangapina. Kay pa yung gayong Rinan, good morning man. May lang nga pag-monitor. Ariglado, balikan ko kamo pagkatapos ini. Number 1. Ang inyong mabatian isa... Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan anong nagkaintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig,
Siya po pa rin magdinapo. Subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey. The time las 4:33 na. Oy, nagdangat na sa 112,744 ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas matapos nadugangan sang 999 nadugangan ang probinsya sang Iloilo 264. Ginsundan Iloilo City gihapon 200, Negros Occidental 162, Capiz 112, Bacolod 108, Antique 66, Guimaras 46, kag Aklan 40. Samtang 957 ang recovery nga nagdala sa kabilugan 95,866 kag 29 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan 2,676. Ang Western Visayas may 14,177 kaaktibo nga kaso sang kaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:34 na morning lada. Kay Runa Rehida Traba, ga-monitor sila ni Tatay Tidi Rehida. Kay Manuel John Ong Gran Kapal, kay Martin Aliling, kay Rinan kayong Bayong, o kon pa yung Gayong Good Morning Man, may lang nga pagmonitor. Kay Imbong Jucampo, nagamonitor sa Maao, kay Rochelle Polhincio Susana, morning ko no, sa tanan nga nagamonitor dira sa Barangay Malingin, Bago City, Pamilya Susana, kag palihog Tamyaw, Pamilya Barayuga, sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Elvira Hilugo, good morning man, Tamyaw ako no, taga William Mercedes, Singkang Airport, taga Singkang Airport, good morning. Kay Rinier Asumra, good morning man. May lang nga pagmonitora. Kung aga, dugsing lang kita sa kaagahon. Kamustang politika, ahay? Si Davao City Mayor Sara Duterte, mapare-elect na lang ko no, Mayor sa Davao City. Hindi na siya mag-arangka. Amak mo pila ka bulan to. Nga butang sa ngalan niya, Ran Sararan. Porte. Subong ya, maran man siya. Pero alkalde na lang sang Davao City. Kaya may ginhambalan gali sila sa amay nga si Presidente Rodrigo Duterte bla. Nga isa lang sila pamilyang madalagan. Tekaron niya, kay dinasokid ni Presidente Rodrigo Duterte lawas siya. Nominasyon sa pagka-vice Presidente sang PDP Laban, paksyon ni Kose, binaton ni Presidente Rodrigo Duterte, ati automatic man, siling ni Sara, kamo na lang da. Naporte ang relasyon na mo niya, okay malanga. Mula gaya problema. Mayo man ang amon relasyon sa ngakon na may. Amula na, ati. May one term pa siya, okay lang yapon na. Dlagan lang mayor sa Davao. Kay Kagawad Timay kagmunit lubaton sa Mambulak sila ay ginatamyaw kamo ni Milili Oligo. Si Imelda Hungko. Hello, good morning. Good morning man. May lang pagmonitor tagsagid kakaagahon. Lantawa ang sitwasyon sang probinsya nga ginigo naman ni Kiko Baupuerte. Signal number 4 mo ang nag-igo sa iban nga probinsya, Portek Bascog, ini si Kiko
amo nang siling ko, wala patakat ibawas ang pandemya, another kalamidad naman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Marelax ako dili makadali Relax magkabudira kay unahon taniyo ang paid program para makaarangka kita sa aton pagbalik. Standby. Aksyon Radio! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilog dito sa Bacolod, amo na nagtuluhaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Tapos mo fire to my part because the year na nagsulod ko, nagkadagamo ko dito. At that time,
no, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagido, no? Nga ako ng baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon kag
pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong sige si relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan tirador, aral na sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV, ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kaya ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durong gamwa. Sa anniversary sa ARV, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Action Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuport. Standard Time, las 4:51 na morning na. Congrats gid sa pasada pa premyo panalo 2021 kahapon. Ang nalawagan si Arnel de Jose sa La Castellana, Negros Occidental. Boss driver ini siya. Kag si Leo Mike Luxin sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Tricycle driver. Kuhaan nyo na ang inyo 500 pesos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Kay Lalin ni Mrs. Good Morning, kay Jun Cernada, kay Vance Labargan sa Labargan kag pamilya Caro sa Moises Padilla. Si Utay Benedicto, kay Nunoy Bacuado kuno sang Dunya Ines Village, Barangay San Jose, si Palay, good morning. Kay Marciano Bugaay sa Woodstock Subdivision sa Barangay Tangob, taga Tangob, good morning. Si Alex Muntisa, si Linya Tamyawa
si Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo sang Rochester, Minnesota, USA. Kag Ma'am Jinky Di Alagdon. O sige, madamo nga salamat ba advance. Merry Christmas na ba? Layo pa Bisan pa may malagani Kaya ginaduldumdum nila. Wow. Hindi ni Alex, hindi ni Mayo ang kwan daw ginakupar mong kwan daw hindi Mayo niya. Kay Nining Lisa Pidero, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Ano pagid ang pila ka mga lokal nga mga balita. Kahapon, ginpasanyog kuno sang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod ang pag-verify sa RT-PCR test result nga ginasumiter sa mga aplikante nga nagaproseso sang ilang mga requirements sa ISPAS agod makapauli sa siyudad sa Bacolod. Ga-monitor kita kay Apor Committee Chairman Councilor Ayesha Joy Villaflor, tingin nating waan ko sang iya opisina upod sa komitiba ni Councilor Cindy Ruas nga ma-verify gid sa mga laboratorio ang RT-PCR test result nga ginasumiter sa mga aplikante. Agom na siguro kaya hindi piki nga mga dokumento ang ila ginagamit. Kay suno kay Villaflor, ini kabahin sang mga tikang nga ginahimo sang syudad agud pa siguro nga hindi makalusot ang piki nga mga RT-PCR nga nadiskubrihan gingamit sang una nga mga aplikante ba. Pati ini ginapiki ko sabagay famous yang Pinoy kung piki ay ang paghahambalan. Tiyang pila ka nakalusot posible guro mga piki nga dokumento. Ang pila ka mga individual nga nagalin sa Cebu, kapila ka lugar sa Rion Size. Puwerte, no? Pati diri, ang piki ay medyo masandukot pa. Hindi pwede nga urigid ba? Action Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na kay Joseph Pacifico. Morning, watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Taga San Enrique good morning lang. Sige, balikan ko kamo pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros, Sanon, inyong
kalwatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon. Philippine Standard Time, las 5:03 na. Mabaskog man ni si Kiko kay dito sa Batanes kag sa Babuyan Island, signal number 4 porte ni kabaskog ang bagyo. Pasalamat kita bisan paano galapaw-lapaw lang nga bagyo sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Morning lang kay Rimar Biranyo Lingoste sa Barangay Hagimit La Carlota. Si Imbong Jucampo man ho. Si Ronnie Gordon kay Tataya Ricardo Gordon sang Valladolid. Good morning kuno Kay Pac Manuel Masyong Salasnog sang Maaw. Bao si Di Anton Diaz sang Patria Village. Ara siya. Si Shinsi Umaha morning nagamonitor siya dira sa may Surprise, Arizona, Estados Unidos. Bao ilokono kay Pastor Elizar kag subongman Ansilma Ponteliano sa Don Salvador Benedicto sa Talos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition
for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEC Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod Saludos. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita. Philippine Standard Time, las 5:10 na. Oh, bugnaw panahon, kapi-kapi na. Aksyon Radio Philippine Standard Time,
5:12 na. Diri kita, driver nga nakabunggo sa Mag-Iloy nga nagasakay sa e-bike gin release na sang kapulisan. Pulis Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Friend. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginrelease na sa custodial facility sa Police Station number 4 si Ana Patricia Araneta, 25 anyos dalaga sa Manbil Royal sa Division, Barangay Panocoy, Siyudad sa Bacolod. Ini matapos naglapse ang 18 hours nga reglementary period sa diin siya ang nagbunggo sa isa ka e-bike nga ginasakyan sa Mag-Iloy sa tong Webes ang Kagahon sa Circumferential Road, Barangay Bilimonte, Siyudad sa Bacolod. Resulta, napatay ang 50 anyos nga si Elmera Agravio. Samtang nakaluwas naman ang napulo niya katuig nga bata nga panayon ginaburong sa Corasolog Sin Montelibano Memorial Regional Hospital. Suro sa kay Police Corporal Jomari Castillon, nagbulig na sang financial si Araneta sa pamilya sa napatay kag ilaman abagahon ang kagastuhanan sa pag-hospital sa napulo katuig nga bata ni Elmera Agravio. Kung mo maduduman, Action Fred, si Araneta amo ang driver sang Mitsubishi Mirage nga nagbunggo sa ginasakyan nga e-bike sa Mag-Iloy nga nagresulta sang kamatayon ni Elmera Agravio. Sunod kay Police Corporal Jomari Castillon, traffic investigator sa Police Station number 4, may kadasigon gidman ang dalagan sa sarakyan ni Araneta sang matabo ang aksidente. Isa lang sila ka direksyon, sundan nga sila, galing sa north to south. Galing kay Muga Trotalit, ang kapten ng silakyan, wala yun ang diparaan ng e-bike. Kaya mo na nabungguan yun sa bule. So, mo nung natunaan, hindi kamatayon sa driver ng e-bike. Ang pagbunggo sa iya, impact daw, ano man? Impact, tanaw mo din damage yung silakyan, lupok na ng airbag. Kung hinay lang ng hilagyan niya, hindi na maglupok ng airbag. So, takong posibilidad nga da, siglagan sang Mirage? Arap. Ano man lang yung kirkas ng e-bike, hindi nag-ubos dagan 30, 20, garo na. Kung mo gali, wala ikid ba malulungan to ang e-bike li? Wala yan ang diparaan. Kung nakita, ilang siya nga gadlagan ni e-bike, hindi niya kalapat yung dalan. So, ito, wala man yung dalan, wala man sugata. Hid-on gini, pagbunggo ya? Bunggo bule. Tapos, naglabog ng e-bike, ano man? Wala, nagpilit ng kitang e-bike, pwede kahali ng e-bike, ang tawag sa bug. Anong status ang driver subong? Na initial naman sila ng agreement sa pamilya. Napirmaan na niya gani. Ang shoulder na ka na ng gasto sa talubong. Pati ang ospital? Pati hospital, kag death insurance. Anong reaksyon sang driver nga babae ni? Nakibot siya. Nabisag tayo sa mulalong nga mo. Kasi kami nag-spectar na patay siya. At least may agreement sila initially gali? Kaya na sila nagpirmaan na sila. Initially, nakatag sila financial support sa pamilya? Ara-ara. At bungay na process ko kung ilang kinangan niya ang kantidad. Wala ginapabayan. Nalingkag yun na natabo. Wala ginapabayan ng pamilya. So, dako posibilidad niya may settlement. In fact, napirmahan na yun na. Napirmahan na sila. Kung malubong ni Guro, manang interest mo ni Dayan. Ma-execute talaga sa affidavit? Dapat na interest na ng Dayan sa ila settlement. Police Corporal Jomari Castillon, traffic investigator sa Police Station number 4 sa interview sa Aksyon Radyo. Ining report. Gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Kadasig sang lakat sang inuras, no? Samtang nga ang bagyo ga panalasa man sa iban nga mga kaprobinsyahanan. Ay ho, ano kita sini? Kay Nining Pedero, good morning. Kay Jun Serna, ba sweetie pa yung si Chirilin Serna, bugtaw ron. Kay Junel Cartel Bilyote sang Central Maaw. Kay Rex Abiner sa Barangay Mambulak, Silay, good morning man. Kay Joseph Doktoda, good morning ko no. Nga tamyaw si happy birthday kay Tatay Morito Dokto. Sige. Sang La Carlota. Kay Aluna Cortez Dinsay, good morning man. Dira kay Elmer Boyet Villamor, mayong aga lang. Kay Aaron Sorbito. Kay paring Aaron Sorbito, happy birthday man. Karon nga adlaw. Mabalik kami pagkatapos ini.
Isang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Philippine Standard Time, las 5:19 na. Oh, may bukol ka nga nagtubo sa lawas, aber Tina, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 31-34 una nga bula 31 kag 34. Second draw 1-20 ikadua nga bula resulta 1 kag 20. Third draw 1-20 ikatatlo nga bula 1 kag 20. Ang loto nagpahibalo nga temporaryo gin-cancel anay. Marisyom ang ila sini operation karon nga adlaw. That's why nga wala resulta ang loto karon nga adlaw kag kagabi. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:21 na. Kay Robs Altarap Puzon, good morning lang. May lang nga pagmonitor. Kay Aida Alunan, kay Tanagan Magsulita, good morning man. Good morning ko no. Kay Sir Anthony Noel Fernandez. Okay panamyaw pa siya sang mga politiko. Kay George Gargaran, good morning man. Ariho, may pamangkot lang ko sa inyo, may asma
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodri sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station in the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tingin na nag-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan
batuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa service. 5:29 na aber diri kita mga balita naton sa City Hall. Balita City Hall. Upod kay Action Art Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Nagalaom si Councilor Inisito Novero, chairman sa Quarantine Center sa siyudad sa Bacolod, nga hindi na madugangan pa ang kaso sang COVID-19 sa siyudad sa Palabuton nga may inadlaw. Suno kay Novero, mayara pa sang bastante nga lugar ang 3 ka maeskwilahan nga nagamit para sa mga programa apang mas labing maayo kung wala na sang magdugang nga kaso. Gingklaro man sang konsyal nga mahimo man gihapon nga gamiton bilang quarantine kag isolation facilities ang mga bulutuan nga sadto gin-utilize sa syudad kung kinanglanon apisar nga magaumpisan na ang pagbukas ng klase sa pampubliko mga bulutuan sa Palabuton nga Lunes. Ang ka-aksyon nyo, Action Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. May mag-action thread. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Kay Jocelyn Abuan sang Cavite, good morning. Kay Crisilda Balindes Iman, morning kuno kay Jocelyn sa Central Maaw. Subuman kay Nimisha Roques, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Standard Time, las 5:36. This time check is Standby, balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, si Rani Hangayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baka sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamog ko dito at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest. Philippine Standard Time, las 5:41 na. Diri kita, mga disturbance sa pressure kag flow, dinalantaw rason sang hindi matinaw nga tubod sang tubig. Balita basiwa kag prime water o porke aksyon an depensor. Aksyonan, please go ahead. Mayong mag-action, Fred, ginaangot ni Engineer John Arlan Tanatoy, ang head sa Maintenance Department sang Basiwa Prime, sa disturbance sa pressure kag flow sang tubig kun nga naga-eksperyensya sang hindi matinaw nga tubod sang tubig ang mga konsumidor sa syudad sang Bacolod. Suno kay Tanatoy, nga pila sa ginakonsiderar nga disturbance amo ining aksidente, action, Fred, nga nagakabuka ang linya sang tubig o kunang tubo ang ginaagyan or ang ginailigan sang tubig sa ginapatigayon man nga road construction activities, mga drainage projects kag mga telecom activities. Agsuno pa kay Tanatoy, isa pa sa disturbance amuning hindi man malikawan nga power interruption kung manotice naton nga kada pagbukas naton gani sa aton iya gripo, no, sa aton iya sa tagsa ka panimalay kung mag liwat na abi magsiga or may kuryente na, anotice naton nga pagbukas naton gripo duka lubog gidya kaayo sang tubig. So sa pihak sini, gin pa siguro ni Tanatoy nga adlaw-adlaw or regular ang ilae ginahimo nga flushing sa mga pipeline or paggatinlo agud masiguro nga ini nga mga ginareklamo is ginahatagan Manila iya sa pagtamod.
Kaga isa diri sa ginhatagan man or pagklaro yan ita natoy ining aligasyon nga ginapatong sa mga konsumidor ang ginagamit man sa pagpaninlo suno kay tanatoy ti wala, no? Wala nila ginapatong ini sa mga konsumidor. Ari ang portion sang palayag ni Engineer John Arlan Tanatoy. Kakita man tano nga kadamo sang mga road construction activities, drainage projects, kag ini magpagid ang mga telecoms bilang kwan nya usually at times accidentally nila kakabuka ang aton nga mga linya. Ini siya ga cause man sa kwan disturban sa aton nga linya in terms of flow and pressure. Balita gikan sa City Hall, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Kay Jorge Maranyonda, good morning. Kay Rodolfo Fernandez, kay Iboy Sarabiao, morning. Tamaya Kitaya Elione kag Tito Yabutsoy, naga-monitor sa La Granja. Kay Ronald Bisira, good morning da San Agustin Romblon kuno. Tamaya Mrs. ya, si Juliet dire sa Storm 3. Sige. Kay Trisita Orita Kahuraw, good morning. Kay Louie Aldas Senior, sige. Kay Veronica Enriquez Pagran, good morning sa barangay Handumanan. Si Dilia Liabe sa Charito Heights, Granada, nagaupod man sa aton. Kay Diding Alohaminto. Kay Yasmin Divino Biluya, good morning sa barangay Pahanukoy. Kay Jeffrey Arcuyo, good morning. Kay Archie Baez sang barangay Takuling, good morning. Kay Bernadette Biason Cortijo de la Torre, good morning man. Bao si Elizabeth Malakagamalara siya. Elizabeth, good morning lang. Kay Barayo Gare sa barangay Pandanon, good morning. Kay Ana Sinoro. Mabalik kami pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo Elocuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod Saludos. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Moden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo Elocuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod Saludos. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Moden,
News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma 50. This news sponsorship Evergreen Herbal Philippine Standard Time, las 5:51. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Pato. Kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, sa custodial facility sa Philippine Drug Enforcement Agency diri sa siyudad sa Bacolod. Ining si si Kim Kubchand sa puro Kagaykay, Barangay Dos diri sa siyudad sa Bacolod ni matapos nga dakop through by bust operations ang grupo ni PDEA Agent Bamboo sa kilid mismo sa Liman Cell Center along downtown na area. Sunod diri kay PDEA Agent Bamboo, ila na ginapreparar ning duha ka kaso against Kubchand amo ang paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Karon si Kubchand man action Kubchand ang ginakabig sang ila sining hanay bilang high value target ini matapos nga nakuha diri sa iya ining 50 gramos sang suspected shabu nga may market value 340,000 pesos. Samtang sa police station number 1, arestado man ini si Marvin Chris Gonzalez, 33 anyos, residente sang Purukubay, Haro sa siyudad sang Iloilo. Matapos nga ginserbihan sa mandamiento di aresto kahapon sa dalan San Juan, Barangay 12, diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod din kay Police Major Ramil Sarona,
si Gonzales ang gindakop through warrant of arrest sa kaso nga pagpangawat. Si Gonzales ang nahunong karon sa police station number 1. Rekta sa patrol with aksyon na Nixon Tahom. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Happy birthday kay Fernando Pasman, subuman kay Sipa Pasman sa Barangay City. Mao si Ana Sinuro kay Ma'am Nuna Kuno, ginatamyaw yung station manager sang Aksyon Radio. So good morning man kay Lisa Eder sang Lantax Division. Si Archie Baeso sang OTTG taxi driver. Si Star Mayo. Good morning Star. Hello kuno Mrs. Jo Salanga. Kay Danilo Haliko sa Minlo Village Pesto sa Talisay. Good morning. Si Milili Uligo. Morning niya Pinas. Kanya sa USA kay Banisa, Star Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amara. Kay Lalatas Mumunga. Latas Mumunga. Sa Kabukiran Takuling, good morning. Kay Virginia Ortizo, good morning man. Morning kuno kay Bilane Dilpin, sang Takuling. Kay Neil Brian Balois, good morning man. Kay Eileen Mar Limco, good morning. May lang nga pag-monitora. Kay Toto Martinez. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edwin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.